Saway ko nga kano sa may Mayong agagid sa aton mga viewers subong adlaw. Welcome sa aton nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live. Subong adlaw medyo manami ang panahon, no? Hindi mainit. binagyan. Mabulubog na o makabyanan. Sa aton mga viewers subong adlaw, welcome sa aton nga pagpangalagad diri sa sininga programa Saturday. Of course, upod diri sa aton nga director sa Toto Rex. Kag sa aton sa kamera si Engineer Ruben Panes. Of course, good morning sa kay Tintin. Ang aton topiko subong plasta naton ini, gin schedule naton ini nga adlaw pizza 13 sa bulan sang Enero. Ining party sa dinagyang favor na Ma'am Joy, no? Kinami sang t-shirt mo. Large man lang ako. Opo daton diri ang aton mga bisita. Hambalan naton party ang dinagyang kag of course ang pagban naton sa ning mga nagapagilyo bala. Dundo ba ninyo makabiyanan sa aton mga viewers? Nangin Hall of Famer ang Iloilo bangod sining papanguna sa aton nga mayor ka of course sa ilang ICAS director sa kay abyan naton Inigo Garingalao. Art Calzas, good morning. Una-una naton ladies first sir, no? Si Ma'am Joy. Ma'am Joy, relax kag mga pita sa sininga adlaw. Good morning, Ma'am Joy. Yes, good morning Sir Art. Good morning man kay Sir Inigo. Kag sa tanan nga mga viewers no sa iChannel. Good morning, Ma'am Joyce. Kamusta no? Idlaw man ta simo. Kada dinagyang lang kita nay. Gani, so makapoy-kapoy pa no kay ti kagabi natapos kita sa aton nga opening salvo and we're very very happy no kay nangin successful siya. Wala sa nga dako nga problema kag nakita naton kung ano ka preparado kag katahom no sang mga performances sa aton mga tribo. Bisan hindi pa ni siya competition proper. Actually ang opening salvo hindi na siya part sang contest mechanic. So it was just a plain showcase no sang talento sa aton mga tribo. Medyo uhaw ang aton mga pumulo yung Ilonggo kag mga foreigner diri bangod kay after sang pandemic first time ini nga nagperform aktual ang aton nga mga Ilonggo labi na mga tribo diri sa babahin sa syudad sa Iloilo. Good morning Sir Inigo. Good morning sa aton mga viewers. Good morning sa mga nagapangirilyo. Sir? Mahingaga, thank you gid no. Good morning Mangayo ba pala Art, siya? Joyce. Sige, ari naman kita sa isa ka dako nga event which promises kuno to be bigger, mas grandiose sang sa nagliligad. Ka gusto na no daw atat na atat kita ang mga Ilonggo sa sini. Salamat sa platform nga maka-remind naman ta sang aton nga advocacy. Si Mr. Inigo Garingalao, magluwas nga ICAS Director, Hall of Famer. Siya ni ang head sang City Agriculture, no? City Agriculturist diri sa may bahin sa syudad sa Iloilo. Before sa kay Ma'am Joy, kay madamo kita pamangkot sa kay Ma'am Joy. Sir Inigo, pwede mo kami matagaan sang report. Kamusta subong ang resulta sa bilang Hall of Famer nga why kita nagapanigilyo kaganami sang t-shirt mo siling ni Tintin. It's good to be smoke free. Large man lang ako, large. Iya ini sang aklan nga smoke free nga lugar no. Ginagaan ako nila libre. Kay balaan mo may grupo nga tatawag nga RTCN Regional Tobacco Control Network. So kung may t-shirts lagi sa pangatag, lakay una to sila dinagyang sa aton. Sige, concerning sa aton nga pagka Hall of Famer, actually no, just to clear things, nangin Hall of Famer kita 2012, 2013, 2014. Kag sa world sang anti-smoking o kung tobacco control kung sa international, may mga sustaining ka na iya nga himuon. May mga influencing ikaw na nga himuon. Until such time nga magtawag naman sila sang validations para naman yan sa mga pareho sa aton nga mga kung sa mga eskwelahan bala mga valedictoria na kita ya so gaan man na singa mo sina. So that's why nga nagasigi-sigi kita sini. Ang nag-Hall of Famer yang nga bag-o lang gid subong is our ICPO ang aton City Police no. Kag unofficially halin sa akon kay why ko man na ma-research masyado
siya ang the only police station, police office sa bilog nga Visayas nga wala iya nga nagdaog sa Hall of Famer. So karon sa aton nga pagsigisigi no, even through the pandemic nangin buhi ang ICAST. Of course may mga kambyo-kambyo man kita tawo. Nangin very supportive ang ato na lang doon nga Mayor Jerry Treñas. Kag nangin nagkambyo kita sa aton mga ordinance kapila to ginatawag nga future proof it no. Kay tungod ang teknolohiya subong madasig. Tanan kita siguro nakabalo nga ang pagduging sang electronic cigarette gulpi. Kag nagalibot siya sa edad nga 18-year-olds to 28. Mostly gid nagasintroged sa 23-year-olds kag sa halin sa estudyante, no? Kag alarming ina kay kon pabayaan ta na, we will be sure of another generation nga dependent sa nicotine to function. Kag as data shows sa sigarilyo, pagka 57-year-old na pababaw, iban siya na gani kakapatay na. Iban ka stroke, no? So, concerning niya sa dinagyang, nangin practice na gida namon sa ICAST ya nga 2 or 3 weeks before nagapreparar kita sina, no? Si Ma'am Joyce nakabalogin na sa media pa siya. Nga ginaungod na gid na iya ang media awareness ta kag Facebook. Kadua, sulat kita na kag hatag kita representations when it comes to mga orientation sa mga kiosko, mga food festival, mga side events which sini nga past months weeks ginimo ta. Kag we went even further nga ang aton nga SDS, thank you gid Madam Maria Luz Reyes, no, Dilos Reyes, nga nagpapanaog man sa sing directive sa tanan nga practice, tanan nga rehearsals, blockings nga wala gid sang kabataan dapat mag-smoke o kon mag-vape, kay kon mag-vape sila, kon mag-smoke, kuhaon sila sang ICAST, mabuhay nila nga membro sang tribo. Kag amo man no just 4 days ago nagtipon man kita sa universities and colleges nga magsugod man sang ila policies kay nakibot kita no wala tagli policy sa vape. Sa sigarilyo lang yaton policies. And also gin-invite man ako sang province kay ang province nato amo nagauyat subong sang kasadyahan para man sa ila mga kiosko, para man sa ila mga food festival. So with that, na-notice namon nga usually mag-amuna and then ang tie-up naton sa pulis, kag tediously timplanuhon mo sa kadtuan, chiko na mga kilid-kilid, kay usually sa kilid na, kung ikaw bago ka sa anti-smoking, ma-surprise ka nga jutay, langgid ang matakpan, amot lang kung namin sila manago, kag you can see a lot of people no nga amazing siya nga amo na blamba sa Migo kung alin sa Manila. Amo na kadamo nga tao nung Inigo, hindi gani kami kita bisan sa Kilog Aso. Kag kung maglagaw kami sa Calirial, aso isang sinugba amo naman simutan which we would like to do, no? Tadaan ta nga gastronomic na kita, creative gastronomic city. Gusto tayo simutan sinugba nga pantat kag mga manok, hindi ya sigarilyo, no? So amo na siya nga ton as of subong, by the way ang gatulok na ang head na sa sang aton nga apprehension man nga team. Bisan Sabado gaw sila, no? Kay importante gina. We would be preparing for the final events. Pero adlaw-adlaw ni nga ICAST aga gabi ni nga libotay ang ila. We can say nga pwede na naman makover tanan, but we will be trying to do that for the good, no, kag sa health sang Ilonggo, kag sa declaration sa aton mayor nga livable kita iya nga city. Okay, balikan naton si Mr. Inigo Gargalaw sa Dili Madugay. Damo kita pamangkot diri labi na gid sa mga suyop, ang suyop. Kaya mga ning suyop, no? Lain man ang term ng suyop. Ang suyop yan, medyo may ro-ro pagid na term, no? Ma'am Joyce, anabal ko kay na, 2 years nga nag-pandemic, kag why kita maka sad-sad gid sa dalan.
subong daw first time na to nini nga makadagyan kita sa downtown Iloilo. Ano ang gina-expectar sa mga pumuluyo sining 2023 nga dinagyang sa siyudad sa Iloilo, Ma'am Joyce? Yes, Sir Art, no? Actually, amo na ning ikaduha naton nga tuig, no? Nga nag face to face kita sa dinagyang. But this time, no, may mga kumbaga may mga panibag-o naman kita nga mga i-introduce sa publiko. Number one, ang aton kasadyahan sa Kabanwahanan for the first time. Ini ang ginmanage ang province of Iloilo under Governor Arthur Defensor Jr. That is why we are very, very happy with the partnership. Kay ini nga tinion, no? Matagaan naton sang opportunity ang aton nga mga kabanwahanan nga sila naman ang bida. So this is a good way, no, to promote First the time province of Iloilo. Yes, because previously, no, it's City lang gid yan, kuya. yes, city and IFFI. But we explore, no, and we deepen the partnership with the province of Iloilo. That is why we are very, very happy, no, with this partnership. Upod kay Governor Arthur Defensor Jr., nakita naton how enthusiastic si Gov nga ma-promote ang aton mga kabanwahanan diri sa probinsya. And then second, no, this year magabalik ang aton mga eskwelahan, no. The last time nga nag-perform sila was 2020, no. So kita naton ano ka excited ang mga pumuluyo naton nga masaksihan ang performances ang aton mga eskwelahan. Third, no, ang aton sadsad sa Kalye Real, ang aton mga barangay-based nga mga tribo. Amo ni silang ginatawag nga mga ang mga una, no, nga mga nagapasakop sang una sa dinagyang. Silang magapartisipar sa ginatawag naton nga sadsad sa Kalye Real. So hiwaton ini Sabado sang aga, kag ang kinalain sini sa iban nga tribe competition, diri ang aton mga bisita, ang aton tumulanaw, pwede gid sila kasadsad upod sang aton nga mga barangay-based tribes. So makasadsad sila, masinadya sila, mas ma-experience nila kung ano ang mag-merrymaking sa dalan upod ang aton mga tribo. First time gali niyang probinsya sa Iloilo nag-handle sa ning kasadyahan, no? Pila ka tribo ang nagpartisipar sa kasadyahan? We have 9 festivals, no, nga participating, Sir Art. 9 ka mga kabanwahanan, no, lain-lain from the different districts of the province of Iloilo. So last week, no, nag-opening salvo man sila kung sa di nakita nato ng performances ang aton siyam ka mga municipalities, and that was also the first time nga may opening salvo ang kasadyahan. So nakita naton nga mas ma-promote nato ng activity, mas mapasundayag nato, no, ang kinaiya sang tagsa ka mga banwa. That is why we are very, very supportive gid, no, sa sini nga mga aktibidad sang aton nga provincial government. Good morning. My greetings sa MDO. Mr. Elbert Banyares, ne? Yes, si Direk Elbert, ang guest naton, ninyo, sir, last week. Si Direk Elbert, ang amon nga artistic director sa Dinagyang Festival. Upod ni Professor Eric de Vinegracia. Good morning, Direk. Mabuhay ang sadsad sa Kalye. First time, ang sadsad festival, di ba may kwan siya, ang sadsad, ang ning kasadyan festival, di ba may mga prizes ini sila nga ginakuan? Yes. Nga magdaog sila, may premyo sila. Yes. Ang premyo sila, magikan man sa probinsya sa Iloilo? Yes. Yes, Sir Art. Yes, Sir Art. Kuna mo ba, inos ini sa Glastuhan, maglisan syudad? Yes, minus. That's why nagdugang kita sang sadsad. Okay. So, nagdugang kita isaliwat ka activity. Kay last year, wala kita ni sang sadsad sa Kalye Real. Kaysa una, medyo visitor lang niyang kwan. Overseer na niyang tanaw lang niyang mga kwan, ang taga-probinsya. Subong niya nag-participate agad sila subong sa dinagyang. Mr. Garingalao, kung nagasadsad ini sila, nagadagyan sa syudad sa Iloilo, tinatural sina ang iban sina yung nagapanggilyo, manigilyo kita. Di masiling abiti, maambalbi sila nga, sir, kuhan mo lang niya, kada okasyon mo lang niya, pwede nga, ayo ulan ay, pwede kami nga makasuyop-suyop kami na skilid. Hindi kita pwede kayo. Dakpon man gyapon? Hindi, kasunod ka pa lang sa
ang bilog ng Calyerial, pagsulod mo pa lang na sa Quezano, sa Ihas, dito sa side sang Lapos Bridge, is considered an event area. Okay. Kag sa aton nga ordinance, event areas are smoke-free. Okay. Bisa luwas sa publiko nga lugar, mas na-enhance siya kay ara na sa provision sa aton ordinance nga basta nga ang bilog nga area kung event na siya ya, hindi ka pwede ya ka sigarilyo. Wala sing smoking area ginada. So hindi po na pwede maobra rason, tandaan nyo bala 14 na ni katuig aton tay smoking. Ina nga rason sing una pa na iya. Inang rason mo nga pasensyahon ka lang daw hindi gina pwede no. Kaga I hope nga hindi mag-unruly ang mga tao bisan kay inom na kung madakpan kay that will add sa imo yang violations. Kay taris-taris mula na ang aton mga enforcer kag police kag ang police has declared through some media outlets nga definitely manakop gid sila ya sa siniman nga tinagyang. So kuha na muna siya no kung ikaw yung masigarilyo ka tanong bala kung masadsada damo tao pasimuton mo sa asumo that is not good no? Hindi na siya mayo. Okay. Haklo na to ni Ma'am Joyce kung dali sinugba lang gid. Asos ang sinugba. Why nang inindakop? Tutorex member sang nag-head dyan sa Mindro sa una sa Tigbawan. Why nang ginandakop? Kaya ti ang asos ang mga inasugba ni daw hazard man ni. Why nang ginandakop? Hindi na violation? Ay, Engineer Niel. Tani si Engineer Niel, kuhan ko no, pa-invitar ko man no. Anyway, Ma'am Joyce, sa siyam nga ni ka mga ma-participate sa bahin sa kasadyahan, di ni sila nga manual galin. Halin na sila, no? We have, ang nakita natin last time, we have Oton, Banate, Maasin, Zaraga, Kalinog, ang defending champion natin. Liganes? Liganes, yes, nag-join sila. Leon? Leon, dali lang yun, sir. Do may kulang. Ang Banate, na-mention ko naman. New Lucena. New Lucena. So we have nine participants, no, from the province of Iloilo. So 9 municipalities. Pila ni ang ilang prices? Ato ni confirm lang siguro kay sige. Governor, but Kasi- ang ilang subsidy, no, it's 1 million pesos per town, no, per municipality, okay. coming from the province of Iloilo. So ari pagali ang New Lucena, wala ko na mention. Municipality of New Lucena. Yun. Okay. Magsyam sila, 9 million. Hatag niya sa probinsya. Yes, that is correct. Ang prices nga din magalin sa probinsya Sa man? province man. Correct, Sir Art. Okay. Why pa mabalikon pilang price sa first prize? Champion? Wala. May ginhambal na pero I don't know kung final. Kasi dugangan? Dugangan? Yes, no? Yes. Dugaan sa mga mayor? Base, no? Ini sila mga eskwelahan ni mag-participate sa mga eskwelahan. Amo lang na, no? Lain-lain ini siya, sir, no? So, hindi lang kita... So, hindi ni sa out of school youth Hindi. o eskwelahan? Usually, per municipality, ni sila sila na din nagapili sa ilang contingent. Regardless kung din man halin. yes, basta within halin sa ilang banwa. Regardless man ako no out of school man na siya o kuno mga school-based, no? Yes. Basta Represented sila, representative sila sang Sinangabanwa, correct. okay. Ang dinagyang pila ka tribo? We have ang aton actual, no, dinagyang tribes competition, we have 8 halin sa mga eskwelahan. Ang aton dinagyang illumination, we have 7 tribes, and ang aton sadsad, we have 5 barangay based tribes. Ano niyang illumination naman? So una Ang illumination, dugay yes. ako biris lang mo kay nasa. Yes, amo ni siya sa gabi. Okay. Amo ni siyang lighted, no? Lighted ang aton okay. nga mga dinagyang warriors kay ti gabi naton ini ginahiwat. So matabo ini January 26 Okay. sa gabi. Lain man ni may champion man sini, may mga
Yes. Kategory man sila yan. Correct. May prizes man ini siya, no? Ang madaog, may premyo man. And then, pito ka mga tribo ini, sir, no? Magaparada, ini sila, maga-street dance ini sila, no? Sa bahin sa Diversion Road. Magasugod sila sa Atria and then SM City and magatakop sila sa Mega World. Ano ni sila nga, ano nga tribo ni? Lain-lain na sila, usual, mga organizations ini sila. May okay. eskwelahan man kita, sir, no? Eskwelahan man. Kag may barangay base man kita. So, gin-open lang naton ini for everybody. Why pa ni mabalikon pilagid ang premyo nila? 500,000, sir. Ang champion? Champion, sir. Okay. Ang sa dinagyang niya, tribe, pila? 1 million, sir. 1 million Ang champion natin, sir. Ano nga mga tribo ini? We have 8, sir, no? So, we have Tribo Taga Barrio from Barrio Obrero National High School. We have Tribo Manduriao from Mandurriao National High School. We have Tribo Paghidaet from La Paz National High School. We have the Tribo Panay from Fort San Pedro National High School. We have Tribo Salugnon from Haro National High School. We have Tribo Sigabong from Ramon Avancenia National High School. We have Tribo Ilonganon from Halandoni Memorial National High School. And we have Tribo Silak, Iloilo City National High School. Iloilo City National High School. Ang provincial high school, Bula-Bula, why na no? Wala. Buwan sila kayo. Wala sila ka-join. Kay madlawig naman sila. Pila ang ila sining subsidy? Yes, each tribe gets 1.4 million pesos. And then may gindugang si Congressman Jojo Ang 200,000 per tribe. So a Okay. total of 1.6 million per tribe. Okay. Ang sa dinagyang yang ati-ati tribe contest siya pila ang ma-join. Amo na siya, sir. Ang ginlawag ko bago lang, ang 8 ka mga tribo naton, sir. Kay mga panaad niya mga kwan. Amo ng barangay-based tribes naton, sir. Amo nang sa barangay-based. sadsad sa Calle Real, nga 5 ka bilog nga mga Lain tribo. man lain sila, gali? Yes, sir. Okay. Yes. Amo tong gin-mention naton, sir. Balilain-lain nga mga tribo. May ara kita dinagyang tribes competition nga iya kaskulahan. We have dinagyang illumination nga open sa tanan, and we have sadsad sa Calle Real nga barangay-based tribes. Pasensyaon nyo na kita kay tigulang na kita. Why nakadumdum sa una. Sinang dumduman ko lang, Joyce, sa una. Sa nagka-coverage kami sa TV12 kang si D.Y. Bigyoda. Kuhan lang, Mardi Gras, ati-ati, contest Yes. mo lang na. Subong damo na. Damo na sing kita mga sa may pras na. May mga kumbaga sa upgraded na nga aton nga kasadyahan Notable activities sa sina- syudad. Notable sina Sir Art. May ara pa gina side events ng mga Yes. 75 ka bilog. Aba? Car shows, motocross, Okay. Mga sports. exhibit. Wala pa na daya ang religious part. Okay. Ang religious, Provincial, another 20, lain more or naman less na yan, 20 lain naman na events. yan. Kag wala pa na da ang mga food fest, mga musina. Wala pa na saya sa side events. So, sa more Gauteng. or less 100 events. one gini siya, Major and grandiose, side gini niya. events. That's why nga si Ma'am Joyce ni medyo ayaw-yawan. Kag na-highlight kag na-kuritan gidya kag na-underline gidya ang pagka-gastronomics ang syudad diri. Then that is why, no, kay balik ko ya sa akon, that is why nga gina-emphasize kinaton ang no smoking, no vaping naton. That, Kay nangin identity na isang syudad ya, not only tungkol sa ordinansya, nangin identity na iya halin sang una, no, even ang akon mga bisita magkadto diya gambal ginaya no smoking, no vaping man Japon to, no, go okay gamon na sila, no. So here comes a huge and gargantuan nga event nga hiwaton sang syudad sang Iloilo. Pero hindi nato niya pag-i-forget yung aton pagka-healthy, ang pagpatugsiling sa isig katawo ta when it comes to second-hand smoke, kaga ang pag-implementa naton. Before sa kay Ma'am Joyce, na basta may dugang siya, kay Mr. Nigo Garingalaw, kung kasubong siya may mga side events da, mga food, food kalananda, hindi man may bitar naman gililyugit. That is why, sir, nagambal ako siya. Ang iba, no, dumdum nila ang ICAST.
amo lang na sa main event lang. Mm. That is why gambal ko sa naya 3 weeks na ya pulaw bugtaw na yung iCast. Biroka lang ng katapat nila ginabaklan tagpulo na biroka. Kag kun kisa pag-abot na lapit na lang main event way na nagapanapak tao ko sakon. Dugos abon ako na nila kita mo aga pare dio. Kaya namangkot ko sa text din kamo. May galibot wala. Gamo ka na mo. Kag imagine na bala mga side events na bisitahan mo na tanan. Bisitahan mo, i-try mo na bisitahan ang mga food fest na. Of course, pagtalikod mo kisama yan muna. Pero we have made mechanisms already nga ang aton yung mga event organizer ya, kaya hindi sina. Kag dapat may himuon sila. Kung hindi, that is a violation. So through the years, no, with the help man kanay Ma'am Joyce, ang una sa ilang, sang sa media sila, and eventually sang sa IFFI siya, especially last year, mamatagad ko ang support nila, naga-mature man abi when it comes to awareness ang Ilonggo. Naga-mature man when it comes man to compliance. Kag in fact, damo na ko sing masugata man nga naga-profession nga namian sila. Sa una, ang inadlokan ta nga, di ko na hindi mo na pagpasigarilyo ng mga bisita na hindi na magkadto sa syudad sa Iloilo. Now we have proven nga pwede kaya. It is not a reason nga kung wala ya siguro nanay kag wala ya babe hindi ya maka-enjoy ang tao. Majority ng tao ya gusto sina. Gusto mga healthy, enjoy siya. And although nga may pagka-anything goes maning aton nga festivals, there are limits to that, no? Nga para hindi man maano ang aton mga upod. Sa food festival, Ma'am Joy, din ang location nyo sini? Sa downtown man kita gihapon, Amo man no? ara man gihapon? Yes, Sa definitely gilid sa downtown. sa Kamol? Delgado, Valeria, we have Isnart, and then Solis, no? Solis. Amo And man then gihapon. sa Capitol naton, sa ila Capitol grounds kag sa likod sang Capitol. And of course sa mga malls, no, may mga respective sila nga mga food festivals man, no, in their area. So lain-lain ini nga mga lugar, but definitely ang pinakadako gid is sa bahin sang downtown area. Ining aton nga okasyon, IIFI sinigid ang main nga kuan do director gidya ang IIFI gidya. Yes, with the partnership of course of the city government. Okay. Magsiling nga partnership sa city government. Sila lang gagasto pero kamo ga plano. Upod man sir sa planning man sir, no? Yes, may subsidy kita from the city government. Ilang subsidy, And sir? then overall sa Kabilugan nga festival sir is 40 million. 40? Yes. Basta sa tining 40 million? Well, come up agad si IFFI kay hindi na siya mag-enough to cover everything, no? So that is why may mga sponsorships kita to also cover, no, ang mga kulang, ang mga cost Ang naton. sponsor nga ni may kabahin man sini ang gobyerno sa syudad? Kung aralan niya. Ang IFFI lagi. IFFI, kaya ang LGUs are not allowed to directly solicit. Okay. So that is why, amo na naman ang counterpart ni IFFI is to also raise funds, no, kung anong kulang, no, so we have to cover, no, ang mga additional cost pa kay madako-dako gid man ang gasto, no, sa subsidy pa lang sa mga tribo that would eat up almost more than half of the LGU subsidy na. So amo na siya sir nga we have to come up, no, nga makapangita man kita sa mga sponsors naton for the festival. Ang IIFI, may pundo bala kamo nga mga hatag sa mga snacks, pamahaw, sa mga force multiplier labi na gid ining sa ibendong ini sila mga government employees sila sa Mr. Garingalao pero kinanglan may kinahanglan man bala nga may budget man bala para sa ila bisan pamahaw lang sila mga Yes, sir. staff na. That's why nagasubmit na sila sa mga listahan sa office, no, para maka-augment kita, no, para sa pamahaw, no, sang ila, lalo na sa main event naton para sa pagkaon man. Pati mayo pati mga pulis no mga Yes, sir. Ang pinakadako gid naton usually it's really the PNP kay that is more than 2,000, no, nga Okay. mga PNP members naton nga hindi
hindi lang dere, but coming from other areas as well. May snacks na sila, may breakfast, snacks, kag dinner, depende sa oras nga ara sila da. Yes, sir. Ati, Kahit mayo gid. aga pa lang nag-deploy na ang tanan, sir, no? Oo. Hasta kaagahon. Aga, sunrise to kaagahon, sir. Oh, most likely sir mga pila ang mga budget para sa inyo sa pisina nyo. Sa inyo, mga pila ang ginasubmit yung budget. Hindi siya budget, no? We ginapas na mo ng tao kay Pac Mills sina, sir. Ah, okay. Kag as early as December pa lang, na-set up na nasang IFFI kung paano kwaon, diin kwaon, ano oras kwaon. Kag kami naka-designate na naman amo na para hindi magutman among tao. Of course, kung kisa, may mga parustogin na kita mo, gwapo. Dulan mo sila pagpamao. Kaya ga-overtime ang tao mo. Kag damo ni sila, job hires. So, yes, namin subong kay subsidize sila. Hindi sila magutman. Gani? Nangin reklamo ina sa una. Salamat gigo sa IFFI and Mayor Jerry for looking into that. Kag hopefully wala sing glitch no sa mga operation nga pero sina parang sige-sige lang kita. Correct. Ma'am Joyce, bala naton nga ang mga first aider naton in place ni. May mga doctors kita da, may mga health facilities kita da. Ready bala ini sila sa dinagyang. Yes, sir, no? At tanan na sila, sir, kay ti naga-meeting na sila ang under sa aton nga emergency response. Kay ti ang structure sa aton nga STG, no? Ang ginatawag na nila, naka-divide ina into public safety and security, emergency response and traffic, no? And amo ni siyang mga major, no? Nga mga what you call this aspeto, no? Sa aton nga public safety and security nga committee. So closely coordinating na da ang aton PNP, ang aton CDRRMO, and then ang aton nga BFP, ang aton nga traffic management unit, kag ang aton public safety unit. Kay ti amo na silang naga-work hand in hand along with the force multipliers and of course the other volunteers man nato, no, sa emergency response. Gininbitar man naton ang PNP para nga makahambal man sila parte sa ning dinagyang pro sako ang ICPO ang si Major Sangrines ano siya medyo may prior silang appointment, no. We hope next week may invite naton ang mga doktor o kunang si Ma'am Dona dira kag ang police at least balaan sa aton mga stakeholders diri kung di sila makadto ano imuo nila in case of emergency. Ma'am, pero before ko mamangkot sa mga police kag sa city disaster, in place ba ni sila Yes, sa sir. mga lugar na Yes, sir. dapat nga kahit katuan sa mga pungloy? Nag-planning kita, sir, no, as early as October. So, may mga initial list kita of ang major activities ang ginauna namon present sa ila. Kahit para makita na nila kung diin ang hiwaton, no, anong schedule, anong nga oras. Kahit with this set of activities, dara na sila dayon magahimo sang ila plano kung paano ang ilang deployment. Mr. Gargalaw, ginmensionar mo kayo na ang electronic cigarettes, yung mga vaping ni. Kalabanan subong sa mga kabataan, may mga vape ini sila, ginakulintas nila ni. Pwede ba na malakop? Makita mo ba sila nga ginakulintas sila, malakop mo na hindi? When ang sa amon nga data, no, when you say kabataan, hindi na sila exactly nga mga bata gid. No? Hindi man damo ang sa 18-year-old to 20, pero mas damo ang 23, meaning working na youth. Okay. Working nga youth, no? 21 up amo nang damo. Ang sa Ibal mo, mahal mo. Oo, sa Kung eskwelahan, estudyante ka una. lang, hindi ka kabakal sa sa eskwelahan niya, ti amo na kung kisa gani kina-share pa na nila, no? Okay. Yaki lang galing kiti laway. Pero sige, as with regards to your question dira sa ginakulintas, kung hindi siya minor, hindi na siya namon matandog. Okay. But I know that the police, Excuse me. No. Pero pakita mong kulintas, sabi, pwede mo mangkot, o piladad mo?
Pwede. Pwede? Pwede mo siya. Okay, okay. Kung daw hindi ka sure sang edad niya. Okay. Of course that is done. Sige lang. Of course that is done in a manner nga kuano nga hindi man bala obtrusive, no. Oo. So kung minor, especially kung gingamit niya, di i-confiscate na, pero actually ang ordinance that says nga iuli na siya kung butatabi sa dason Lunes, no. Iuli na kung dalayang iyang guardian o kung parents siya. So amo na siya. Pero kung hindi siya minor, propiedad yan na. Amo na pang take ta propiedad yan na kay regulation lang kita, hindi kita banning mo. Okay. Unlike other countries like mga Cambodia, mga Brunei na yan, nga kung makita na si mo, kuwaon na siya, no? So hindi kita ya kung narada sa nakakulinta sa muna siya. Pero added to that, the PNP sa mga entrances and even other events, no, will encourage nga ibilin mo gidna. Kay para nga especially mga events bala nga hindi sponsor sang private. Ang isa nila kaginahimo nga best practice nila is bilinda ang imo paraphernalias, lighter, cigarette, vape, amo na. Kung hindi mo na pag ibalik lang magbalik ka. Okay. Which you know nga kabudlay sina kay kung namutamo na. So you're also encouraged nga bilin to sa sakyan mo. Kaya ang feeling nila kung ara na sa imo possession kay inom ka karon, matintar ka ged. Matintar ka, dakpon ka namon. Dakpon ka namon, mawaras ka, prison ka namon, papriso ka namon sa pulis. So daw mo nagyapon abi nga dynamics. So just like last year, i-encourage kina strongly nga kung makita na kapin pa kung kulintas mo, you're making it an accessory nimo, bilin na nato si mo sa lakyan. Balik to, bilin lang to. Anong penalidad sina? Possession, sir. Oo. Possession, wala kita Kung pinalidad. dakpon ka be, malakpan sila nung... Nga nagagamit, kit. Oo. Ang first offense sa 1.5, second is 2,000. Ang third and subsequent offenses mo, 5,000. Kung hindi mo na magbayaran, ginafailan ikaw kaso, ginapadalaan ka na sang legal notice, kag eventually mahimo na sa puwena, tapos mahimo na siya nga warrant of arrest. So, why ka ginagdakpop? Wala. Wala ka napiso sina? Wala. Except lang kung Bali, unruly ka. Kung Bayad paimunong ka lang ka mga pag-ticket kada, kag wala sir, tandaan na isa pagli ang gusto tayo clear sa inyo, wala gabaton sa karsada sing bayad. Dito ka na yan sa city treasurers magbayad. Anybody nga magbaton, anybody who tells you nga dira lang bayad or payoon niya ka, na means na piki na siya nga i-cast no kon enforcer. So don't entertain that, no. Ang imo yang nga ticket, kitan ka, ibalik na dayon ang imo ID. By the way, kung ulam mo niya ng ID mo, ginaulam na para sa data. Kag ibalik sa imo, then you have 3 days nga magkadto ka sa City Treasurer's Office, kag bayran to, ang resibo mo, dalon mo sa iCast, kag ginasulod ka sa database, kag gina-count na ko ng number of days nga hindi ka kabayad, kag filean ka kaso, amo na sa matabo. Kung estudyante ka, you'll be given a chance, padalaan ang school mo sa imong ngalan. Nga, para may laban ka, tapuson mo na, kay balaan mo ang estudyante. Amo na yung problema, Sir Arto. Once mag-warrant of arrest, kag ma-file na siya, it will be a permanent record. Bisa na bayaran mo na. Correct. So, looy man ta sa mga estudyante, tanga hasta makatapusan, mag-graduate sila nakapag-get na daya nga case filed on. Kag wala man na ginambal nga smoking. Ti kung may applyan ka sa uli, may case file Ikuan mo ka ya. na, may record ka? Basi medyo daw dihado ka sa ibang nga applyan mo. So muna isa sa mga bantayan nato, no, not only on the health, not only on the violation, but ang inyo nga future sa ulihin, no, like you are may mga indiscretion, ikaw ya third year ka pa lang, by the time mag fourth year ka, graduate ka, makuha ka board mo o makuha ka bar, matipuno ng mga papel mo, may violasyon katugali nga ginplagyuan mo, maantala na ang imo mga pag-others ang imo mga papel. Amo man isa naton batayan. Ma'am Joyce. Ang manner, so pagkakot pala. Ang manner. May warning or dakop dayon. Dakop dayon. This ordinance nato nga kalima naman ni ganit na amend hindi sila nga sala siya, gain amend siya para ma-future proof siya kay ti dynamic man ang ordinance.
14 years na ta. Tapos na tayo sa warning. Tapos na ta sa warning. Kaga hambal-hambal nga hindi ka na magliwat. Tapos na ta sina. Maybe ang aton may arada nga enforcer nga mag-amo na simo kung daw pasugid. Pero usually pagkakita na simo ya kag magsala kaya sa dira dakpanay ginaya kag tikitay ginang matabok. Ma'am Joyce, saan ko na yung dinagyang? Ang aton sir nga highlight sa dinagyang is 26, 27, 28. Fourth weekend. 26? Sang January. 26 nga na, ano kanina? Friday, sir. Ano ang event? Ang aton event no sa hapon magasugod ang fluvial and foot procession no sa Okay. aton nga simbahan, and then pagkagabi sina amo na ang aton nga dinagyang illumination, street dance kag floats parade of lights sa Okay. 26, and then 27 Saturday sa morning may ara kata sponsors Mardi Gras dungan sang sadsad sa Calle Real dito sa bahin sang downtown, and then pagkahapon no alas 2 sa hapon amo naman ang pagsugod sang aton kasadyahan sa Kabanwahanan. And then pagkagabi sina amo na 7 o'clock grand religious sadsad sa San Jose Parish Placer sa tubang sang Plaza Libertad. Okay. Yes. Tapos, Pagka 28 sa aga, amo na ning highlight, magasugod ina sa misa at 6 o'clock no sa San Jose Parish Placer, and then ang aton nga dinagyang tribes competition alas 8 sa aga, and then pagkagabi amo na ang aton nga awarding ceremony. okay. Sino gina-expectan naton nga mga bisita nga mag-aabot diri sa Iloilo? We are expecting, of course, no, ng aton mga dignitaries coming from the different embassies since nagpadala man ang Office of the Mayor no sang ila imbitasyon, and then of course no mga national government officials nato no we also expect them to be here, and so far no mo nang aton nga mga usual no nga gina-expect naton nga mga bisita naton diri sa Iloilo City. To be specific, pwede na itong mabalang kung saan sino? So far wala pa ko disang list no kay ara sa Office of the Mayor kay sila ang naga-take charge no sa confirmation sang mga VIP guests naton. Ang presidente, gina-invitar nyo? Yes, I believe so no. Ang every year gina-invite gid na no ang aton presidente kag ang aton vice president. So Hindi hopefully no makabisita diri sa aton para masaksihan na masaksihan sang aton presidente no kag vice presidente ang aton nga festival. Ang dinagya, hindi lang ni locally, kundi globally renowned, ini kilala, bantog na ni, no? Isa sa diri sa inatanaw sa naton nga magadugok diri ang mga turista. Kag number one kung turista pagambalan, ang turista ginahambal gina kung kamusta ang sitwasyon, maayo ba lang accommodations, number one pagkaon, hotel, kag peace and order. Kamusta ang inyong preparation regarding sa ni Ma'am Joy? Regarding sa mga hotels, no, ang aton nga mga sa hotel industry, we know na that they have been preparing for dinagyang. As early as last year, no, nagapagwa na sila sang ilang mga promotional materials at every dinagyang festival. Tapos, I believe some of these hotels, a majority sila ay fully booked na. So, ginahandaan gid nila para sa pag-amuma man no sang aton nga mga bisita, especially ang hindi mga taga diri sa Iloilo no, especially mga halin pa sa iban nga lugar sa Luzon, Mindanao, and other parts of Visayas, and even other parts of the world no. And of course ang aton nga PNP pareho sa pamangkot niyo sir, kita man naton ang how organized no ang deployment sang aton nga PNP, and even ang sa traffic and other government agencies naton no sa BFP kag aton sa emergency response. Nakita naton in the last 2 opening salvo nga ginhiwat no, even sa team nila sir Garinggalaw tanan ini sila naka-deploy especially sa mga pareho sini nga mga dalagko naton nga activity. Ang isa sa ginanantaw naton diri nga dapat tanawon naton ang pagbantay gid sa aton mga bisita no, from airport, seaport, kinanglan diri ang aton maumumagi naton ang aton nga mga turista.
Yes. Kay kung kaysa isa man ni ka kuan mo isa man ni ka bakla sa aton, kung hindi kita maayo, mag-entertainer sila Ma'am Joy. Is that correct? That's correct, sir. That is why ang aton nga PNP, ang ila deployment, hindi lang nakakonsentrate diri sa venue sa event proper, no, but of course may mga deployment man ina sila sa mga hotel, sa airport, sa seaport, sa hotel kung sa diin nakastay, no, especially yung mga VIP naton. Isa man diri sa ginatanaw naton ang mga operators ng taxi na meet nyo na kay kisa nga buso kung kaysa bala overcharging sa mga kuan naton di mga turista nga amo man ni isa sa mga rason kisa nga mga sunggod man iban mo tama gito ka mahal report la ko magadto dito 5,000 gid sukot yaw na meeting yun na ang atop kag iban diri nga mga kuan ang mga salakyan naton diri mga modernized naton nga mga salakyan na operators Ma'am Joyce. So far wala pa Sir Art, no, but we will coordinate base makapabulig kita, no, sa city government kag sa city tourism kung paano nato ni ma-reach out ang aton nga ang aton nga transportation industry, no, para at least ma-aware man sila nga dapat hindi man na kita magpa-sobra man, no, sa aton nga mga bisita kag i-treat gid naton sila nga maayo. Dapat kidi no kay kisa masunggol ang iban. Sakay ka lang sa tricycle da kaysa sukton niya ka mahal-mahal. Ti kung mayon lang kung takadiri kung itindi masing baw ginabusuhan nyo naman mga tlagsa lang may kadto da. Amo na kisablang mga impresyon na Ma'am Joyce nga dapat ibitar naton ini. Kag dapat amnigan gid naton ini, no. Kay kita nga mga Ilonggo, mga peaceful kag labing kita, ti kung magsaling baw hindi ka mo magadto to sa Lilo. Mahal tong ila sukot subong. Pero diri ko kay Mr. Garing Galaw. Sir, ara pa bala subong ang ordinansa o kung ining mga taksanay bala sa Matiyangge kag sa eskwelahan nga ini masing sila nga why ganini pila ka metros nga nang hindi kami pwede makabaligya di sigarilyo kag mga vapes ni sir. Ara siya sa gihapon kag gina-implementar ina especially gid sa vape, no. Kay ina yan ang inuuso gitabi sa mga bataon. Kag nang ina-stricto man kita sina in fact, no, naga-react gid na iya ang iban yung mga seller naton sina kay of course ang ilang nga market abi sayang, no. So nang instricto kita dira nga bisan isa na lang gani ka metro sa 100 meters hindi ginaton pagtugta, no. Kag ng mga reactions dira varied and mixed, but we do implement that kay ara na sa aton nga ordinansa. Of course may mga kakulangan man kay hindi matadamo-damo kitawo kag may ara man yang mga sellers naton nga kun kaisa kung kadtuan mo kag amo sina wala gali kay ginatago nila. So may mga mamo sina nga klase sing dynamic sa aton mga manugbaligya which make it sometimes hard for us to implement sina. Pero because nga gina-implement na siya, nagaganagan ang mga baligyanay sa palibot kag ang if you check iya sang aton mga vape shops gidya nga nag flourish man abi subong tungod of the demand sa demand man nakatakos gina sila yaya before sila mag-set up, no. May ara nga nagauna nga nagdayon nila set up kaguli lang sa patakos gan pasira gina sila, no. Through the BPLO. May napasira na gid man kamo. Damo na, no, do kaga ang iban nag-opt lang ya for sila ya ang nagsaylo. Okay. May mga vape shop yang kung istoryahon mo kag balaan nila nga violasyon. They readily kapati lang sila, no. Kag ang nagapa-close na hindi city recommendatory lang kami sa ICAS. Ang nagapa-close kina ang aton business licensing nga office. Okay. Kag of course ginapaagi na sa aton nga lang doon nga mayor and then papanauga na sang closure. Kag masaylo. Of course saying that
may mga ara man yapon kita yung mga seller yang nga kung kaysa i-declare na nila ya sari-sari store. Hindi gani construction supply tapos nagabaligyan na sila. So that is why nga may bulubay bust man kita nga ginahimo sila dira. Ma'am Joyce, di na ang mga judging area subong. Ang aton nga judging areas for the tribes competition, no, of course Freedom Grandstand, Capitol, and then Quezon Ledesma Street, and then Mabini Delgado nga street dire sa downtown area. Amo man gyapon. Yes, Way sir. ginilisan. Yes, sir. Correct, sir. Okay. Isa diri sa mga pamangkot, pila bala ang ticket subong sa grandstand kag iban nga mga kwan, mga Well, ang aton ticket no una naubos na gid man ng for dinagyang. Ubos na? Yes, sir. Mabakal pa tani kami? Ay, sus. Yes, sir. Ubos na nga aton nga ticket sa dinagyang sa Freedom, no. Ang iban, I think ang may nabili na lang ang Mabini Delgado. So ang sa Freedom naton 2,500, and then ang other stages naton is 1,500 kag 2,000. Okay. Yes, Sa one sir. day lang? Sa one day. Ah. Kaya ang kasadyahan, 500, 1,000. Kag bas 1,500. So, again, separate. Okay. Sino ang mga judges? Why nyo pa makwan? Wala pa natin, Why sir. gina-announce na? Wala na siya, sir, Na-announce, ginahambal. Yes, sir. But, of course, definitely, mga, ni siya, sir, no? Halin sila sa patagsang, usually, like last year, no? Aton nga mga judges coming from Metro Manila, no? Mga eksperto ini sila sa patagsang sang dance, no? Sang cultural work, mga artists ini sila. So, coming from different fields man ini sila, sir, no? So, mga kumbaga mga gungan ini sila nga mga hurado. Ati, why na gina-announce prior? Yes, sir. Wala, sir. Kaya So, kung- makilala lang na sila on the day sang competition, sir. Kaya kung mabalaan mo na, may banda may, sige, kato na to si Kumam. Medyo may gamay nga. Oh. Pero anyway, ano ginatanaw ninyo nga problema? Well, ang isa, no, like ang natabo nga power interruption sa aton Wow, moment to. last 2 weeks, last week, no, or pagka imbokada gid sang January. I hope, no, hindi ini matabo kay ti ka amo nang daw ibudlay gid gaan dayon sang Gani. solusyon, no, kay ti daw beyond our control ang mga pareho sina nga sitwasyon. So amo nang isa sa mga ginakabalak-an naton kag hopefully, no, hindi matabo diri sa syudad, no, by the time nga para nakita sa highlights ang dinagyang. Pero kung worst case scenario, may preparado kita nga mga generators sa Usually, yes, sir. Ang aton nga mga suppliers, sir, may dala naman ang mga generator. But of course, no, okay lang kung dali lang, sa makadali. Kung, let's say, less than 3 hours or less than 5 hours. Pero kung Mga 3 days, magpareho ano? last time nga 3 days, no, hindi gagawan. kabudlay gid siguro, sir. Kaya nabatsagan man naton ang halit sini. And that time, wala pa sang event. What more, no, kung wala to ang mga events naton. Gani, kag perwisyo gid dyan, no? Ano niya ang NGCP? Tintin ang NGCP, ano niya man? Wise laga sabat? Invite man namon sa program, liman sa magsabat. Invite ko man ang more sa ni Jonathan, siya, choy video sako-sako. Thank you, more power. Ayo, tiyan mo na itong in-inspektar ang brownout lagi. Magluwas sinasang brownout, so ay natas ang inspektar na problema. Of course, no, Sa mga inyong mga- pareho sa mga dalago nga events, hindi ka na malikawan, no, may mga problema, but hopefully, no, we got everything we will have everything covered. Hopefully wala man sang dako nga sa vlog, no. Right. We just want nga mag-cooperate man ang aton nga publiko, no, kung ano ang gina-advise ang PNP, sang traffic, no. Let's say basta mag-cooperate man lang sila, wala gid kita problema.
Sa signal naman, mobile signal jamming, no, nag-endorse na si Mayor Jerry Treñas ang iyang official communication sa Iloilo City Police Office do requesting nga kung tani wala lang sang endorsement for signal jamming sa NTC. So amo na siya ang pinaka I think before Christmas na-endorse ni Mayor Jerry Treñas. Kabay pang man mo makabudlay mga isa ko kuan. Way signal. Hindi, I agree, hindi sir. kita maka-Facebook live. Unless may kulang pa mo mangkot kay daw walang dugay sa naka-oras, no? Una-una tan si Mr. Nigo galing galaw, sir. Basi kung may kulang akong pamangkot sa imo, abutyag lang sa aton mga viewers subong. Sige, ang ako ni point out is about the advertisements, no? Lain na sa iba, no, nga regulated, iniyaya ban any cigarette nga advertisements, kag vape nga advertisements, even logo lang, ban gina siya, no, kag kunara na siya nakasituate sa mga establishments na outright nga 5,000 ang fine sina, no? Kag don't ever provide strays, no, bisan trust ka na sa may stray and any paraphernalias, no, like para sabi ang imo nga tissue holder may ngalan sang cigarette company because that constitutes taps o tobacco advertisements, promotions and sponsorships, and that is a 5,000 violation nga fine. Kag kung sige-sigihon mo kag hindi ka magpati, pwede ka gid niya pasira according to our ordinance. Lastly, ang ako niya nga gina-admonish lang niya nga patihon ta lang ni, no, it has been our identity, kag nakita ta naman kung ano ang kaayuhon sini, i-support ta na lang gini nga aton nga anti-smoking, nga anti-vaping. It's not sa mga vapers, kag sa mga smokers, hindi ni siya dapat halinan sang binahinbahin kag bayis-bayis naton. Kay naanad naman ta sini sobra na pulo ka tuig. Dito lang kamo sa inyo balay. Bilin lang to inyo mga paraphernalia sa smoking nga para nga hindi lang ito matintar kaya maka-enjoy kita fully sa aton niya Dinagyang Festival as it should be. Maraming salamat Mr. Nigo Garinglaw, ang head sa City Agriculture sa siyudad sa Iloilo, kag of course ang director sa ICAST naging Hall of Famer ini sa diri sa bilog na Pilipinas. Ang parting statement sa ano i-describe ko sa imo, Ma'am Joyman? Sa IIFI. Good morning dira sa kay Nunoy Jadjinoy. Ikaw kita ning interview namon mo. Upod kay Ma'am Joy kay Mr. Galinggaraw, pero video sako ni Nunoy Jadje mo. Ang imo parting statement, Ma'am Joyce, basi may nalipatan ako ba pamangkot sa imo? Yes, thank you good Sir Art, no, sa pag-invite sa aton sa sininga programa. For more updates, no, basahon nyo lang ang aton nga mga announcements, no, sa Iloilo Dinagyang Festival nga Facebook page. And again, nagapangabaygit kami nga kabay pa mag-cooperate lang ang tanan, no, sa mga ginapatuman nga mga pagsulundan, no, sa aton mga otoridad para magintayo yun man ang aton nga paghiwat sa aton nga Dinagyang Festival. And again, agapasalamat kid kita sa tanan nga mga nagabulig kag nagasuporta sa aton nga festival, no, sa city government, provincial government, sa aton nga mga sponsors, sa aton mga hardworking nga mga committees, no, coming from the LGU and different offices, no. Thank you very much, kid. Maraming salamat, Ma'am Joyce, kag subong, kung hindi ko magsala, subong ang Kalibo at Atiha, no? Subong, no? Sir, Next week pa? Next week pa? Okay. Kaya 3 years ako sa Kalibo, daw nalipat na ako kung sa Sano, no? Why na ko kabalik sa Kalibo after pila ka tuig man, no? Pero 3 years kita nga nag-celebrar dito sa may bahin, sang dito kita na-assign sa Kalibo pa. Anyway, sa aton mga viewers subong adlaw, kapasalamat kita sa aton mga bisita subong adlaw. Despite sang ila kasakoon, nagtingwa inis lang nga magkadto diri sa aton sa program sa Ilonggo News Live diri sa iChannel. Kag we hope nga ma-guest nato ng mga iban nga mga committees regarding sa Dinagyang sunod. Si Ma'am Dibne Gracia,
no? Sa tourism, si Kasimanwa Codona Magno, kag sa PNP, sa Kasimanwa ko da sa kay Major Sheila Acanto sa Greenes, kag iban pa nga may committee diri sa may bahin sa Dinagyang. Of course, para may balance sa atong mga stakeholders kung ano nila himuon, mga dos and don'ts para sa Dinagyang. Sa ngalan diri ni Ruben, ang aton nga engineer sa kamera, kag of course kay Toto Rex, kag kay Tintin sa iChannel. Ang inyo abyan sa Kanginan Art Calsas, tub-tub naman sa sunod naton nga pagpangalagad. Mayong adlaw. Tapos yung programa, tigas ko na pa ka.